live, hindi ko kabalo kung paano ko rin siya ma-share sa inyong ako niya video. Let's see first. Let's wait for a while. Samtang tani lang siya mag-stop. You are still there. Ayun, nagbalik na ko. Okay, you all to our new show in our channel. This is Lively Wednight. Alright, so everyone, thank kita para mag-istoryahan ay party sa mga palamangkutanon sa ating mga subscriber. Yes, hello, Master Bean. Thank you very much for coming to us. There you go. And for this evening, isa man ka-vlogger ang nag-drop sang iyang palamangkutanon sa aton nga Facebook page. And her question is, Tun, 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 tun. Alright. How to deal with people who try to put you down even though wala ka man may ginaubra sa iya. So, liwaton ko nga basa, no? How do we deal with people who try to put you down even though wala ka man may ginaubra sa iya? So, munang iya nga pamangkot. Kung kay sinuli siya halin ang question, ara makita nyo sa aton nga thumbnail. And please do subscribe to her channel, Scribblesby lychee. No, so si lychee naman ko, this is, wala ko kabalo kung personal question ni siya or may friend siya nga muning problem niya. Pero this evening, mag-istoryahan ay kita kang mga hatag ako sa akon nga own nga opinion, no? Hindi man yun siya nga kung advice siya or what, no? So, ang nga pamangkuton sa aton nga self, no, is before kita, remember nyo gala before anything else, hindi naton makontrol ang mga isang nga tao. We will never ever be able to control their actions, pero ang aton nga reaction towards them mula ginang aton nga makontrol. Pero paano naton makontrol ang aton nga reaction? Ang aton nga paano kita mag-respond sa iban nga tawo kung in the very first place hindi naton kilala ang aton nga self. If you have watched my previous amo ginapermi kita nagabalik sa gaano mugid kakilala ang imo nga self. Kay once makilala naton ang aton nga self, kabalo na kita paano mag-respond sa iban nga tawo. No? So self-assessment kita anay. So ano gid bala ang nga aayhan nga problema ka sa iya nga pagtulok sa imo, sa iya nga maginahambal. Sino bala siya para sa imo? Sino nag-matter sa imo? Would his or her opinion really matter? Get bala? Kag makaano gid siya ang degree nga mag-affect na siya sa imo nga pangabuhi, no? As social media influencers, open gid kita sa mga bashers, sa mga tawo nga maga-judge sa aton kag before kita nga nagsulod sini sa pag-YouTube, ready na kita dapat nga matabo na sa aton. But hindi lang na siya nagakatabo sa mga social media influencers, but also sa mga ordinary nga tao, no? Ginayaya nga balon mo bi sa piyak lang na nga lugar, or neighbors mo, friends mo, kapiyak nga barkada, sa school ninyo, sa piyak nga section, piyak nga seatmate, class sa sulod sa diba, ginayaya nga wala siya kalabot-labot sa inyo, pero may mahambal gid siya. Pero ang na sa imo is nga affected ka. Sinugid na siya bala para sa imo. No, second naton nga lang tawon is an situation. After self-assessment nimo, assess mo man ang situation, nga ayhan ginhambal yun na sa imo. Kaya nga ang hambal di sang aton nga first nga nag-question is even though wala ka man may ginaubra sa iya. Wala ka man ginaubra sa iya subong. Pero malay mo ang iya nga ginhambal sa imo lately is due to what happened in the past. So kaya ko subong wala ko may ginubra sa iya, pero before I hand, basi ini nagsanga na, kumbaga nagbunga na ang naubra mo before. Kag subong lang siya nakapaupok, subong lang siya nakapabatsyag nga halin sang una nga ginhimo iya sa akon, giinit siya po na ang ulo ko, ari mo umandam ka, balikan tagid ka
no, di ba may mga tao nga muna hindi ta ginayaya sila mapunggan kung amo na sila klase nga ano no ilang nga mga actions sa ilang mga problema, pero kita hindi man nga dapat dibdibon mo ang mga problema nga na imang kutunta na self ta nga ayhan amo na siya nga amo na iya nga reaction sa akon nga amo na siya magstorya sa akon nga amo na pero may ginapahambalya sa akon diin ako sala, 'di ba? Saan kaya ako nagkamali? Antok pa ako, hello, Sir Makoy. Okay, sleep ka lang, anay. Gusto mo duyan-duyanon, takasang akon nga tingog, pwede man. No? So, diin ikaw bala nagkasala, o kung nagkasala ka gid man, o kung wala ka lang kabalo, nga may nahimo ka, kag abi mo okay na. Kay kita, we are blinded of what we believe in. Hindi naton mawalaan nga, ay lamay ginahimo, nakita gali nga malain, pero sa aton abi naton inchakto pa tungod kay nagiging series nagiging hello Emma Cabilia naging normal na sa aton ang muna nga panggawi no. So wala kita kabalo nga ay hala not until friend nga makahambal sa aton nga sa kabila lang ma'am ay sorry kabila Emma Kabila, yes, hello, good evening no. So amo na so kasi wala kita kabalo unless may maghambal sa aton nga, uy Miss B, overboard ka na, abi mo tsakto pang imo ginahimo, pero hindi na, sobra ka na, paki nubo bisan imo nga energy, kay feeling ko nag-overflow na siya, sobrahan na, bisan kami mga nga, kang una daw okay pa, pero daw, hindi na namon matake ang imo nga ginapangwakal dira no. So not until nga may friend ako nga naghambal sa akon ay huuno sobra nagiman giling ako nya ginapangwakal diri, so naging conscious na ako sa akon nga ginaubra. That's why gali ang situation nga ara ako subong nga may nagabash na sa akon tungod gali ay sa tamay ko ka excitement nagasulubra na ang energy nga ginapagwa no. So kung may ara kita nga tawo tani nga makahambal sa aton nga maging honest sa aton kung ano gid man bala ang sitwasyon nga ara kita subo nga ayhan nga nga amo na ang respond or mga reaction sa mga tawo sa aton no. So tani amo gid na i-take care naton ang mga friends naton nga sina. So ang first na ko nga hambal to kagina, ma-recap kita no sa aton nga mga bago nga nagsulod is first gid is assess nato na aton nga self kung ano gid man mga bagay ang naga-matter sa aton, kung anong dapat naton or let go la kung maglabay da mo mga bagay malabay sa aton nga life tapos okay goodbye, or may iban nga may maglabay pero padalman tagid. Next is assess nyo ang situation, diin ka man bala sa sitwasyon nga na is his or her actions affected by the past or is it today? And aside from the situation, analysayin nyo man ang tao mismo nga na diin bala nagahalin ang iya nga ginahimo sa imo tungod ina bala nga basi bala may mga backstory siya or may ginapagdaanan no. Amo na nga ikaw lang tungod kay ikaw ang pinakagwapa nga nakita niya subongso sa imo lang gid na ikaw lang ang napaukpan i-forgive taman siya. Pero kung may ginhalinan siya RM and M Creatives, hello, good evening, yo, yes, mayong gabi sa imo. Sa muna, so kung may siyang si host taga taga Iloilo, pero subong ari ako sa Rojas, thank you Emma Cabilia. There you go no. So kung ang tawo nga ina is may ginapaghugutan based sa natabo sa inyo sa ulihi, so i-understand you man kag ang ako third nga ihambal sa inyo is amo gini siya, hindi man siya nga totally nga makasolve sang problem ni lychee or makasolve sang problems ninyo, pero I always believe nga i-confront naton ang situation. Kung kilala naton ang situation nga kung diin na nga aga katabo ini kag kung anong ginahalinan sang tawo nga nagka-problema nga may problema sa aton, di ba? Kay hambal is how to deal with people who try to put you down even though wala ka man may ginaubra sa iya. Kung bala nato nang iya nga situation nga agahimo na siya sa aton, posible may problema siya sa iya nga family, that's why nga sa
ban lang siya ikaw lang ang nakita iya, ikaw na paukpan niya, or di gani may past ka mo nga nagka-problema ka mo, amo na ang ginabalik-balikan niya hasta subong wala man siya gyapon ka move on, no? So confront that person, ano gid man bala ang problema. And kung kilala mo inyo nga self, kabalo ka mo kung paano nyo i-atake ang pag-confront. Usually sa mga pelikula makita ta mga confrontation, mga ano nga problema mo? Ihambal sakon, di ba? Usually no mga amuna, dibla ka tingahaw. Ginano tagid ka haw. Abi, sugid bisa ko. Sayo din. Tinga ang wala ko na balagin himo simo, di ba? Listen. If there's a confrontation, you should know how to listen. Kung balaan mo kilala mo self mo nga ako ang tawo nga hindi ka ba magpamati. Dapat kondisyon mo self mo before ka mag-confront. I have to listen. Wait lang, ged. Hindi ko pa carry mag-listen. Hindi, sige, buwas na lang. Pagbugta mo. Okay, ready na ako sa problem. Hi, the end ka na. Of course, you don't do that, diba? Okay, hi, pwede ko kastorya sa imo. Na-notice ko lang nga, grabe ka. Karoon lang kay galubok. Okay, Master Bean. Balik kayo lang kundi. No, so lahat mo nga sa kung paano ka mag-handle sang isa ka problema. Tiyan mo na siya. I-plastar mo dahil ready mo self mo ay kinanglan ko siya. I-confront kailangan ko siya. Istoryahon. Kag dapat in a good way. Hindi nga pabalang. Kay tanan nga problema, masolve na siya basta gastoryahanay ka mo. Pero kung pabalang ang isa, lagi mo tapos. No? So, mo nang aktuan nga 3 kabilog nga keynotes. Subong is dapat may self-assessment, kung natin nga self naton. Then we check the situation assessment, diin bala nagahalin ang mga reaction sini kung nga ginaubra sang isa ka tawo inang certain nga bagay tungod sa imo. Could it be because of my personal problem siya or posible nga may problema ikaw nga wala ka kabalo? Ask an honest friend to tell you nga Meg, may problema ka pero hindi mo makita kaya abi mo perfect ka girl, 'di ba? So dapat i-keep tagid ang mga friend biskan masakit ang ulo mo kada kita mo sa ila pero at least true sila sa imo, 'di ba? Kay sila na maka-open sa aton niya ay sa katotohanan kung ano giman ang gakalatabo sa situation nga ara kita nga ginaproblema tanga dapat gina problema. Kag pangatlo, i-confront naton ang problem. If that problem involves tao, confront it. If that problem involves a place nga hindi mo balik-balikan, tungod kay may pass ka mo dasang imong ex. So, tanan na lang lagawan mo except lang sa lugar nga ina. If it's time, go back and confront that place nga ay hindi mo siya mabalikan ang amo nga lugar. If that's an object, pilo nga giregalo sa imo, hindi man nga sang ex mo kung sang imo nga mga friends nga ay hindi mo na di siya pwede hibian liwat. O di ba? No, so confront, forgive yourself. Amo na siguro nga akon nga ma-end. So, yes host, di bala balan kung ano hungdan sang attitude sang tag sa isa. Oo, yes no. So dapat balaan naton man kung amo na gid ako actually pihikan ako sa consider ko nga mga matawag ko gid nga friend kay hindi nga po mika mo gastoryahanay matawag mo na siya nga friend, no? Dapat may certain degree of depth sang inyo nga relationship para ma-consider mong isa nga tawo nga friend mo siya, not just in one conversation mahambal mo nga kung gina siya. Kay may mga attitude kita nga hindi nato napakita on that first moment nga pagkilalahay nyo. When the days go on, mag-years na siya, dira nagagwa ang attitude, ang tuod, nga kung anong unod sang tagipusoon sang isa ka tawo. So, dira mo na makala, tapos mamba mo, ay sige, friend ko ni siya, masaligan ko gid ni siya. No? Pero may iba mo na ganihang balya, is how to deal with people who try to pull you down even though wala ka man may ginaubra sa iya. In the first place, sinuni siya ayhan, kung ano ni siya nga degree, ang inyo nga relationship sang tawo nga ini. Kung gamatter gini siya sa imo, confront him or her. Kung wala ni siya gamatter sa imo, let go.
comment sa comment section naton ang ginatawag, 'di ba, social media influencers, may ginatawag kita nga mga bashers, no? Mga bashers, mga nagalabay lang na sila sa aton. Hello ng Apple, mga yung gabi mo, ang mga galabay lang nga mga tawo. Entertain lang, okay, basahon mo, then analyze nga agin hambal niya na, ay tama siya, ay hindi, gwapa, gidman kuya, bis ka hambalo niya nga ay ako, may nag-comment nga daan, feeling gwapa, ay, wait lang, ano hambal ito gani, ay sa iya, ako, ay, sinong ay, mandali lang, do gwapa man ko, basing co-host ko ang ay, co-host daw, gwapo man ang ako yung co-host, pero may isa ko co-host ka daw, so lang, no? So, kung sinuot siya, si Chris. Amo na, so, at yung ang sabihin hambal ya, nga ana hurt kita, kay tuod gali, no? So, kung sulod bala sa amon, ma'am, ano na yung adta ka, si ma'am Emma Kabalo, ha? Kabila, gali, sorry. Ano ni, nang ate, nadula na lang ko, Master Bean, kasama, no? So, kung balaan naton, kung ka-hurt kita gali, no? Kung kaisa ka-hurt kita tungod kay may unod kag may katotohanan ang ginhambal sang certain nga tao. Pero kung balaan mo sa self mo nga, no, I'm not doing anything wrong about it. Kung ginhambal yaman nga may screen pero balaan ko man nga gwapa ko, kagwapo man ako mga upod, tinga akin ang nan ko ma-hurt. 'Di ba? So pabayina daw mga bashers, bayina daw mga tawo nga naghahambal si mo sang malain biskan wala ka man may ginahimo sa ila, no? Unless nga mo na gani hambal ko and matter ina nga tawo sa imo, is it part of your close circle, is it part of your family, is it part of your core group? That's why nga madwell ka nga nagkaka-anxiety katungod sa iya nga mga ginhambal. It means nga matter ng tawo sa imo, then confront him or her. So that's it for this night. Salamat gid sa inyo nga tanan sa mga ari diri. Unahon ta, shout out si Master Bean, then hello Sir Makoy, Emma Kabila, then we have RM&M Creatives. Subscribe ka muna sa ilang mga channel ha, sa ako mga subscriber da nga nakalantaw sini buwas sa aga makalantaw sini. Please do subscribe to their channel. Then we have here sinang Apple, yes, and daw may yun na. So, we have 6 viewers for this night. So, salamat din sa inyo nga pagsubaybay sa akon nga live subong. And I got to see you next week for our second episode. And we will be discussing quarter life crisis. So, for this night, thank you so much. And tani, may natunan man kamo. To lychee, I believe, hindi ko makahatag sang detail. Kung gusto mo nga i-solve tani imo nga problem towards this certain person, please do send me a private message, no, sa akon nga Facebook page, or send me a message kay friend man kita sa Facebook, kaga istoryahan gini. Siyempre, hindi taman pag i-reveal sa ila kung sino ni siya nga tao o kung tuod man ni siya, basta hypothetical question lang ini. And I'm inviting you all kung may mga problems to i-ask pa ngayon, advice, it might be your own or friends mo nga own or biskan from the shooting star lang, gusto mo lang nga pamangkoton, na kadto lang kamo sa akin nga Facebook page, that's Rubeinspired Ilonggo Vlogger. And subscribe in my channel dire. So bong, no? So thank you so much. And there you go. I got to see you next week on our lively Wednight. Bye everyone!